In fact, pasalamatan ina kay subong puerti tuod ang epekto yan nimo. Ang gatong way untat nga tinaasay. Ha? Ang magalastuhon ang estudyante mo kadadlaw masakit sa bulsa ang pagkuot sa balon kag iban pang kinanglanon sa schools. Ti plus pagid no nga ang parents amo man lang nila sa ligan ti baldagi di pero ari ay we have Mr. Albert Villanueva sa Stone kay gusto na to ni baluon sila may ideya na sila kung madayon giman today may advance information ang ginatag sa ila nga ang financial assistance iga-release ginman diri sa aton sa Region 6. We have Sir Albert Villanueva sa Stone. Sir, good morning. Good morning, Action Art. Mayong aga, kag sa imo tagpalamati, mayong aga sa tanan. Salamat kisa time. Nano, sir, mayara ka mo na baton information, ideya nga mayara ginban distribution nga kuno maumpisa subungad daw? This Action Art, no? Doon nagligad pa lang, ano? Kag tapos may final ginman nga announcement, ang LTFRB nga subong adlaw ma-start, no? Pero saan kami ito nag-check? Gin-check lang nga mo ng Secretary General to sa regional office through attorney Altura. Daw way pa sila kabalo. Way pa kuno daw sa memorandum circular nga nag-abot sa ila kag daw way sila ideya base kuno sa central office. Okay. So ang akong advice sa amon dia grupo na pinagi sa Stone kag sa Pibakda nga i-check nyo kung umpisa subong adlaw ang inyo ginawayatan nga card nga sa diin na mo man na ang nasudlan sang previous nga mga subsidiya, no? Nga binagay lang sa fuel subsidy to sang una. So tapos may mga haraman nga nag-agi sa ilang account sa bangko, may mga haraman nga electronics ang banking system na nila. So check nila. So umpisa subong adlaw. Kay base sila nga from central office direct sa ilang account nga wala ya kabalo ang aton nga Region 6 office. So kung ano ka matuod na aksyonan. Di ang problema sa na kayo daw umpisa sa itong nagligan nga damo reklamo, madamo concern ka mo gindala, especially nga ang ginahatagan o kunara sa listahan sa mga hatagan sang subsidy, ang iban nga mga first owner na baligya ng salakyan ang mga driver hindi man matagan mismo kay ti why ma-update ang record? I don't know, lately may ara giman updating nga ginhimo ng LTFRB, sir? Yes, Action Art, no? Pero daw ila naman na yaguro sa tiya na nag-una sila pagwa nga may presentar nga budget 3 billion para sa subsidiya kay tungod sa pagsinakaay sang fuel. Din padas na nila sang silang transfer para na sa mga second owner nga ma-transfer na. So, 15 days lang nila ginatag. Tapos ang diriya sa aton nga region, naway man niya idea. Wala pa man daw kuno. Kung paano ang proseso. So, medyo may kabudlayan. Do gina muan lang sa tihiya kung paano hindi gid makabaton ang halos, no? Ang gusto na nila tagaan, direkta na gid man sa pag-istorya at ang para lang man niya sa ilang na select mo. Like labing na gid ning mga modernized, no? Yuti, no? Kung ano gid man ang matabo. So, amo na sang ginobserbahan na mo ng partisang subsidiya, tumugod subong adlaw aksyonan. Now, nagligad nga tuig, since nga daw yearly ginman or annual ang paghatag sini subsidy, nagligad ma-experience ka mo, pilak bilog ginman ang inyong members nga nakabaton sini? Actually, ang sang last year, butante sang last year, 2022, halo siguro dako na siguro 10% ang nakahatag, ang nakakuha. Inabalang wala pa yung problema ang ilang mga franchise o mga PA. Kaya naglupok man lang yung partisang renewal sa PA is last year man lang mo na nagbulig ang ating LGU. So, amo naman na subong ang first encounter naman partisang subsidiya o kung sang fuel assistance program sa ating gobyerno aksyonan. Okay. Now, anyway, hulaton ko na kay hopefully this morning si Director Richard Osminia makapakigbahin sa aton. Kay gusto ko ni i-check sa iyang yung update. Ang ikadwa kong concern nagtawag ko sa imo, sir. Operation sang LTFRB, LTO kag bitaw, mga 19 nagalikulo mga na-impound nga mga traditional nga mga jeepney. Sa inyo part, may ara ka mo member nga na sakute kapon? Yes, so parya, siyempre may mga ara. Kay actually,
action art ila man na obra no. So why ka na ginopdan ka niyang ilang obligasyon kay mayara pabor, mayara man hindi pabor sa sinangong ila ginahimo. Kay pabor niya sa mga kompleto nga mga papilis. Okay. Kay inidugay na gid man niya ginahimo nga ang papilis mo kumpletohon mo para nga wala na problema. Mhm. So hindi kan sila mabasol na naglambot na sa amo sina. O galing na persige pagid niya ang LTFRB. Kagla nagupod na nagalalay man ang aton nga bitaw personnel. Mm. Tungod man isang isa kay mga reklamo man sa modernize no. May ara sila complaint letter sina nga parte nga i-check. So okay na siya. Kaya ko wala man ko sina pag inistoryahan namo sa among grupo, kung kompleto man lang yang imo dokumento nga anong adlokan mo. Correct. No? Correct. Kay kompleto man mo so ang yan yung obligasyon sa aton ng mga operator kaya hindi ka gid man mabasa ng aton mga operator. Kaya may mga aralin man siya nga mga dawalang alang sa financial labi kay tungod nga subong nagupining man nga ng klase. Mhm. So ting iban daw wala pa yung nakatigayon gid no. Sa pag kompleto sang ila dokumento. O galing Yes, yes, malasan lang guro sila kay sige ginapilit nga magbiyahe, gali kay may ara na gali tunok na lagyan sila so dala na sila man problema gid. Okay. So nagpananway kami ga reklamo sang ginaubra na sang LTO pero hindi lang nila pag-single out na ang tanan lang yan na tradisyonal. May picture sila nga ginpadala man sa amon nga may na-impound man kuno to sila nga modernized. Ay, may aris makulod? Oh, may nakita kami sa picture, may isa to ka modernized. Hindi sure ko pa kung ano to. Pero hambal nila, punta tayo road ko na to. Daw ang isa man ni ka-grupo. Pero hindi ko sigurado ha. Kung punta tayo nga ruta. Pero nakita naman sa picture, may ara eh. May isa ka, tupad nga man ka PUJ. May isa man ka modernized. Kaya actually, action art, ang realidad din man sini, kung violation, yun yung mga modernized unit natin din, nga nagalagaw, modernized minibuses. Damo-damo man yung violation, nga violation nila, yung mga konduktor nila, wala lisensya. Tuon, no? Oo. Ang ilang mga dokumento sini, hindi man Kompleto? Hindi man kompleto, hindi man PUG, hindi man PUB, public utility vehicle, so public utility jeepney, hindi man sindihan. So tapos ang isa pa, may-ari ni sila ng mga unit, like kalimbawa din, may 50 units sa mo sining ruta, tapos do ang jahi sa mo nga to nga ruta, do bastante biyabiyayan, ang imo to unit, kuha mo to kag islam mo lang sa panel route. So mo na sa tani nga dapat i-lockdown man nila, kag i-check man ang mga dokumento nga ginagalaman sa mga modernized unit nga nagabiyahe diri sa siyudad sa Bacolod Nacional. Buta malon may ara tendency nga lain ni supposedly ruta, ya ginasaylo na si iba niya? Yes, action art, kako nga Yeah, bawa, may handumanan kag shopping, naging transfer nila from shopping, inbutan nila sa handumanan. So, amo na sila nga, amon nga mga na-obserbahan, no? So, kabay pa, nga, amo na siling kugan, nga hindi lang nila pag-single out ang traditional. Okay. Kaya kami, nag-advise din kami, nga, kumpletuhan yung inyong papilis. Kaya din tagaan, ginbuligan, na tanan, ginhimo ng ang party, ang kabahin sang atong LGU, ginhimo na, nga para lang makasigit, ha? So, ato naman siya obligasyon ang magpreparar sa aton nga mga dokumento para magligal ang aton nga pagbiyahe aksyon. Sige, i-check ta na karon na. Hopefully manginakabahin sa aton program si Director Osmin Yasang LTFRB. Salamat gid sa imo, Sir Albert. Sige, aksyon at man salamat sa timpo man naging hatag mo sa amin. Action Hotline. Now, why pagid subong sa direkta nga advisory, hopefully ang aton malang amo ni.